Jonathan Cabrera, ang spokesperson sa NEPC Negros Electric Power Corporation. Sir, good morning. Good morning, Action Art. Kaya sa atong mga tagpalamati, mayong aga. Salamat gid daw partido tulo gid ang pangit mo sang pusit kay na. Gina-imagine ko bla sir siling ko paano ko ni sundon ang style nga naga-triplet sila kung kaisaman. Dako na mo sila niya kagrabing abilidad yan no. Kasi ko galing kay amo gina siya basta nga nagakuan man mo gatuon man ba sa may mga innovation man bla kay maulihi ka kung kaisa sa kuando ka hindi man do hindi ka naka-relate bla sa subong nga panag-on sir di bla. Yeah, dapat ginadunganan tag mga innovation sa information technology. Gani. Sir, una bes, antes naton kadtuano kay nakita naton lately sa mga maintenance activities ng SONECO, ang NEPC padala ng ideya ng personnel nga magbulig, no? And even Yes, sa tong tiyempo may mga pagulan-ulan, may mga personnel kita nga naga-response, nagabulig sa SONECO. And frankly speaking, napadasigin man actually nakabulig gid ang inyos ni nga mga nga team no nga gin padala. Pero what was the latest subong serman? Antes ko kadtuan na ang activity. What was the latest coming from national? Ang readiness nyo okay sa August pero ano ang latest subong? Ang latest is sigurado na kita nga maka-operate kita this month of August. Okay. We are just waiting sang official communication sa halin sa national government, particularly sa Malacanang, no? Okay. About the franchise law. Mhm. Naka 1 month na siya sa Office of the President. Mhm. So but feeling nga possible it lapse into law na, no? 30 days malang na dapat. Okay. Or a big possibility man nga base din pirmahan na sang presidente even before siya mag-lapse into law. We're just waiting ma-release nila, no? In public. Kay gina-publish man na, no? Ginapabalo man na sa Malacanang, nagagawa na siya sa mga particularly sa official gazette sa Office of the President, no? And as of last night, wala pa sang posting, no, sa official gazette. I see. Oo. So ang Mayo guro, wait and see na lang tahulaton ta lang within this August kay ti kun nagtawon ta dalawang tulog na lang August na eh. Yeah, actually kung kami magtanaw base within this week may naipagawa na, no, nga official copy, no, sa Republic Act. Okay. Ang Malacanang franchise law. Pero sir subong as part of your preparation, inang temporary nga office naton dira sa Robinsons is already activated. Ano man may mga naga-report ng mga personnel na subong? Yes, oo. Kadamo na, no, kahapon na hasta 6:30 ara ko sa office. And we observe nga tama naging kasako ang mga hired, no, nga mga empleyado. Okay. Sa mga preparations, orientations, no, group meetings, no, and agad na i-equip sila, no, sa knowledge on sa ilang magiging role. Okay. Sa operations sang NAPC. Aha. Okay. So, hopefully, ang gin-mention mo, kay 2 days ang nabilin for August nga may ara pa sang opisina, to make sure siguro by second week na lang kami mabantay gisang update and ang developments ni coming from you, sir. Yeah, This week This week na gid. Oh.
So we are confident na within this week may ano gid ya, may kwan gid na no, may Okay. development gid na siya no. Aha. Gina-monitor man nato ang scheduling of posting sang official gazette. So every week, no? Every week may ara sila nga gina-upload nga mga bago nga mga Republic Act. So ang this week nga uploading we are hoping no and optimistic kita nga base na include na dira no ang franchise law. Kasi as I said no, naka 1 month pa siya, naka more than 30 days na. Kag timabalanta na siya kung signed or lapsed into law. Duwa na lang na ang choices. Yes. Sir, anong matabo sini? Let's say, kung magwa na officially within this week, ang inyo pag-formal nga pag-start sa trabaho, expectedly on the second week, bira-bira na ni dayon? Mambal naton nga ang trabaho ara na no. May mga activities na kita together with Sineco. Okay. Mention mo naman gani kanina no, may mga joint activities na kita like sa mga maintenance, sa mga pulong-pulong sa barangay, para sa information education and communications campaign no, to relay na sa mga informations no sa atong nga mga pumuluyo, masabat na ang ilang mga pamangkutanon. May mga meetings na together with other partners no, mga third party collection agents no nga magiging ka-partner para sa madali nga pagbayad no sa mga consumers. May mga ano pa ba? Damo na no mga activities. But the official operation niya will start after the Energy Regulatory Commission maka-issue sa ginatawag nga Certificate of Public Convenience and Necessity no or CPCN. Kung sa radyo, ibutang ka sa radyo ng halimbawa kung may franchise ang isa ka network, makadto ka sa National NTC. Telecommunications Commission para magpangayo sa broadcast permit, di ba? Okay. So, amo man na, no, ang, sa part namo, no, kung may franchise na, mangayo man ta sa go signal halin sa ERC, no? Amo na CPCN. So, kung sa radyo, before mo before ka mo officially mag-operate, nag-test broadcast ka na. Correct. Nag-test broadcast ka na. Music So kami subong na, music. So kami subong na umuamo man na ang mode, no? So, and we are very positive that everything will happen within this August, no? So, that's why nagambal kami nga the official operation will start any time, no? Any day within the month of August. Okay. So, bali ang matabo sini sir ang operation na gid ninyo ya, ang office na gid balikan ta siya alas 8:46 na. Action Hotline. Ginahulat subong ano kay why pa man actually ginakuha officially gina-post gimana mo hindi man na pwede ma-hold to dito sa Malacanang ipagwa gimana sir. Sorry ginautod ang niya naton. I was saying kay inasiling ko mag-abo siling nga sitwasyon kung ang capacity of needed personnel ninyo by the time nga mag-start na gid subong niya all set na gid kompleto na gid tanan subong. Yes sir, all set na no. More than 200 ang maghalin sa Sineco. Muna sila ang mga nag-apply no para nga magpadayon sang trabaho sa electric company. Tapos maluwasin na may ara kami nga mga gin-augment from more power. No? Tapos may ara pa kita nga mga newly hired, no? Na wala hindi halin sa more power, hindi halin sa Sineco kundi mga bago gid nga nag-apply kagin hire. So
sobra na isa sa mga 300 or almost 400 siguro. Nice. Tanan-tanan. So, plastado na sila ang mga satellite offices, no? Sa iban nga mga area, outside Bacolod, nakaplastar naman. Almost finished naman ang constructions, no, sa mga bagong mga offices. So mamambal na ton nga ang ginahimo nga transition subong ya, sige-sige kag daw almost lapit na lang matapos. Yeah, oo. Sige-sige na ang mga contractors, plastado naman ang mga equipments, ang mga materials, mga supplies, no? Ara naman naka-set up na sa mga warehouses. Kag ano pa ba? Halos tanan ara na, no? Yes, sir. Ang mga equipments, so kung di makita taya, ang usual ginagamit diri sang taga Seneco, tiyan mo ni may units lang salakyan, may ladder. Daw ka talagsa lang namon makita ang ginausar nila inang mga boom truck nila abi nga parang kung may kalayon sa babaw to mas mapos, no, para sa mga crew ang pag taklas. Anong sir ang mga ekspektaron nato nga mga equipments nga mga bag-oya sa party nyo? Yeah, may mga salakyan nga parte sang iga-purchase, no? Sang Willis Power halin sa Seneco. So, ina siya. Plus may mga bago pagid nga maghalin man sa amon. Tapos ang ato nga mga contractors, no, may ila man nga mga amo na nga mga equipment, no. Boom trucks nga ginatawag or man-lift trucks. Okay. Oo. Maluwasin na may ara pagid nga iban nga mga equipment, no, nga pagagamiton kita like nga mga thermal scanning, ang mga bago nga mga wiring, bago nga mga poste, bago nga mga transformers, mga automatic circuit reclosers, kag madamo pa, no. Kompleto nga mga equipment na siya, no, nga gina-prepare sa nga Negros Power para sa paghimo naton nga rehabilitation and modernization, no, kay as we said nga 5 years ni ang action nga development plan, no, kag kay uno sa mga mga dilapidated, decrepit, no, nga mga pasilidad, electric distribution facilities to make it nga maging robust, no, mapag-on. Kag amat-amat naton nga mabuhi na ang mga incidents of unscheduled, no? Unscheduled ng mga power interruptions. Sinabalang way kag dahom-dahom gulpi lang naga brown out. Yes. Bangod nga daan na sila, no? Or kulang sa maintenance, no? So amat-amaton naton sila nga pang rehabilitate and repair and introduce, no, sa mga modernized nga mga gamit. Hindi ni siya overnight lang, no, kundi 5 years ni siya. So butsilingon nga while nga ang mga unscheduled power interruptions may ara pa na nga magakatabo kay hindi man na naton, as we said, no, hindi man na naton ma-repair in one day. So amat-amato nato na siya. So while nga nagakatabo ang mga unscheduled power interruptions, in parallel to that may mga scheduled, no, nakatalana nga mga power interruptions kita nga himuon due to the rehabilitation activities. Hindi man na pwede nga ma-repair kita nga may supply sang kuryente kay delikado ina sa aton nga mga crew, no, nga magapatigayon sang repair, no. So amo na ang expectaron sa aton mga pumuluyo. Yes. So in a way, sa mga ginahimo o subong pag-upod sang crew ninyo sa maintenance team, by the way, mga pila ning gin-activate na subong lately, sir? Ang teams namon, I think mga 6, no, ang line teams, no. Tapos may mga contractors naman kami nga ara man ga assist. Then
ang amon nga mga engineers ara naman kung may mga halimbawa ining nagligad nga mga sinimana, di ba, during weekends may ara nga preventive maintenance ang Sineco, and there are times naman nga ride on parallel works kung may schedule ang NGCP. So ang mga major facilities like mga substations, primary lines, naga-assister na dira, no, dako na ang roles ang NEPC, kami na ang nagapatigayon sa mga scanning, no, may gamit kami nga gina thermal scan siya, no. Ginaano bla do kuan na siya, no, gadget na siya nga infrared lang nga makita na ang temperature, no, sa mga equipment kag ma-identify kung ano ang mga overheat or sobra-sobra na ang temperature nga wala na sa nga delikado na, no, nga delikado na. So dako nga bulig ang thermal scanner para ma-identify ina sila, natawag nato na siya nga mga hotspots, no, hotspots. So after nga ma-identified ang mga hotspots, immediately gina-repair. Kaya kung hindi mo na ma-repair, no, pareho man sa salakyan naton, nagapakita na nga nagataas na ang temperature sa mga radiator, di ba? So dapat i-maintenance mo na, kung hindi ma-overheat na ang imong salakyan. Correct. So amo man ang ginhimo namon together with Sineco Subong, no? That's why nga kung manotice ninyo sa nagigad ng mga sinimana, upod, no, ang Sineco, ang mga taga Negros Power, no, nga nagatrabaho. Kag nalipay kita nga ipabalo nga very cooperative, no, manami ang relasyon sa mga teams, no, sang Sineco kag sang Negros Power. Nagabuligay gid, makita mo gid nga sila, no, dedikado kag sincero. In fairness man, no, sa mga gina-appreciate man nato ng mga taga Sineco nga talagang sila, no, makita nato ng ilang kagustuhan nga maayos na gid, no, ang ini nga mga pasilidad. So happy sila, no, happy man sila, happy man ang atong teams nga nagabululigan sa paghimo sa sini nga mga joint activities. Yes, sir. Wala to na mo na. Sini within this week, kung may mga progress kiman, maybe ma-imbitar ka na mo na nga maka-live diri sa studio para nga yes. dalon mo please ang kapid mo, sir. I-live na to. Para nga makita ginila ang ako. Ha? Makanto ako. Oo. Bitbiton ko gid ang ang kopya sang law kung may ara na. Very good. Para ma-discuss nato isa-isa. Yes, sir. Yes, sir. So, for the meantime, salamat gid sa imo sininga time nga ginhatag Sir Jonathan this morning, and God bless sa imo. Salamat Action Art, no, kay sa aton nga mga pumuluyo, particularly sa mga nagahulat-hulat, no, nga konsumidor sa nga elektrisidad. Dali na lang gid. No? It's a matter of days. It's a matter of days na lang gid. Salamat. God bless. Action Hotline. Sir Jonathan Cabrera, ang spokesperson sa Negros Electric Power Corporation. So, ulaton tani